Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa imo dari igahatag ko ang wala sang limbo nga gugma ko ang imong nga katapan. Magipayod nga gabi sa inyo mga kaksyon. Kamusta ka mo? Subong adlaw, Domingo, liwat naman kami magahalad sa mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Ambahanon sa paghigugma, ambahanon nagikan sa amon tagsa ka mga tagipusoon, igahalad sa inyo tagsa ka mga panimalay, paagi sa harana. Harana sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, bugal nga ginadulong sa inyo ni Station Manager. Ma'am Nona, di maala magbanwa upod sa aton News Director, and at the same time, Production Chief, Aksyon Rex Cantong. Ginaugdan kita mga kaaksyon sa aton haranista, karon nga gabi, tugtog kami alas 9 sa gabi. Ini ang regular host sa Harana Aksyon, Alvin Gra. Kani, abrihin na ang inyo tagsa ka mga ganhaan, abrihin naman ang inyo tagsa ka mga bintana, abi pasudla kami, pamatii kami, paagi sining harana. Okay, hindi na naton pagpadugayon pa. Damo kami subong nga gabi, ari na. Imbokada Alejandro Servania sa ambahanon, mabudlay man gali.
budlay man kalikul may dulong-dulong sa adlaw kag sa gabi pirmilang konsimisyon bisan mamuk ining katulugon dinapukaw kagit dinapukaw kagit sang dalam buhanon ako ang mahigda sa katring may balik ulun sa ululan luha ko nagaini pahiran sa panyong may kasakit mangayhay na lamang mangayhay na lamang uy mga langit ang singsing ko ay iniipulang pag-uwi isulod mo sa kaban kag dispisirado pananglit kun madula ining lawas na kun aprihan mo ang kaban sa sisilip payon ang panyo mo ay iniipulang pasiprahan sa isang bordadira si Ali ang pangalan apat kapusot may sipra magtimbag ngalan mo kag ngalan ko bilangan dumanan ginatamyaw ko na gali sa pamilya sa Libanya kagay kanha sa staff kagay kaudbong ko kaso naman naminggo panamyaw may gabi Salamat gid sa imo Alejandro Servanya ang ambahanon may isabat si Morit Jimenez sa ambahanon Gugma. Alang Lisma Gonzales, pamilya Kanor. Gugma, kaalaot kong gugma, pagkapait, pagkabangi sa palad mo. Wanang
yung pamili Estrobo o pamili Sasdani. Ang nanamyaw, Moret Jimenez. Salamat gid sa imong Morite Jimenez. Ang ambahanon nagikan kay Morite Jimenez. Ginoo. Sa kalawasan, kung may rayuma ka, asthma, heart enlargement, pati liver, sinusitis, kagiban pangapalatian, ang sabat dara, Soundtone Plus, Jory Dohilag sa ambahanon mutya sang kasakit. Tungkanon sa buhat ugaling butigo malui kagali sing tagi puso ang akon pagamlik madugay nga tiun sa isalang kapiso na doon nga gilayo Pinang matamis mong agin panupan Labas pa kayo sa panumduman Sa hinaligid lang imugin kalimtan mo tiyasing kasakit Ako na likupan Bagay sinisulat kisigi siun ko Kisiun sunugun upod sa litrato Agud palintan ko ang kaluiban mo bilangon ko na lang na isa kadamgo pananglit damgo lang ini nga istorya hindi ko na gusto nga matulugan pa gusto ko kalimtan mga tinion nga mo ang nagpilang sa tagi puso bagay sinisulat Gisiun ko Gisiun sunugun upod sa litrato Agud malintan ko ang kaluiban mo bilangon ko na lang nga isa kadamgo Langon ko na lang nga isa kadamgo
Carleng, ara ka subong ka pamati. Ara na ginatamya ta ka. Kag si Gorgoryo ang imo umagad. Pamati na lang kay ara ka mo ka pamati. Tamya na ka mo salamat. Salamat gid sa imo, pareng Jory Dohilag. Okay, this time, aton pamatian, Marina, makahilig sa ambahanon pagkawalay swerte. Pagkawalay swerte, badlit sining palad. Kung ako ang maghigugma, madamong balabag. Pagkawalay swerte, sinap na isang palad. Sa ang buot ko sa imo naanan. Naanat ang buot ko pag daw sa napuyo. Bangot sang tratasyon mo nga labing maayo. Wala makalambot sa adlaw nga termino. Napahayag ka na sang mga disgusto. Malapat kasing mata, palso kasing amor. Ang tanan nga babayi daw halos mo ako pahon. Ang tawon mo ugaling sa ulihing dag-un. Makanupya ka man maslaw ay pagit sa akon. Malapat kasing mata, palso kasing amor. Ang tanan nga babayi daw halos mo ako pahon. Lantawon mo ugaling sa ulihing dag-un. Makanupya ka man maslaw ay pagid sa akon. Adiran sa banwasang Mursiagi natamyaw ko ako nuto da si Rosario Goncalon kag dira pagit sa Hacienda Tinihaban si Abet Makahilig, si Violeta Montera, subong man si Dante kag si Grace Navarrete. Hindi ka lang magsugod, pamati lang pirmi sa rana sa Action Radio. Salamat gid. Salamat gid sa imo, Inday Marina, makahilig. Uy, may gabi lang kay Sir Georgine Hunsay, no? Kapamati gid sa subong, no? Kanami, sang iya nga sumsuma, no? Subong nga gabi, samtang pamati sa harana, ara siya. Oh, dari ka reflect gid
Kuan man gamamam. Good evening, Sir Georgine. Unsay dara sa Purok Housing Barangay Handumanan. Ang request niya, usahay. Birahon ni karon niya, ni paring Lusing, Piscatero. Request ni Georgine Unsay. Okay. This time, aton pamatian, George Misaira sa Ambahalon, Baile. Baile sa sining kalibutan, baile na hindi nahandan, galing ang akong kinakaugtan, ay nagbaili ka sa iba. Gani, ako ang naghimo, abang ako ang naghimo, intunggan buang kau kalingon. Aning nagkasaiban, gani sa sobra kong kaibog, kanami maoy, kanami lumpat, kanami higog. Galing nagrespeto ako, pangulang lalaki, kanimo ginbaili, ugangan ko sa to. Gani nagpauli ako, pagabot sa balay, ang amon nga baboy, ang inwaswasan ko. Yeah, baili sa mga kasadyahan, tradisyon iniwat, pinangin sulundon sa mga katigulangan. Gani sa sobra kong kaibog, kanami imapoy, kanami ilumpat, kanami higog. Galing nagrespeto ako, pangunang lalaki, kanimo ginbaili, ugangan ko sa to. Gani nagpauli ako, pag-abot sa balay, ang amon nga baboy, ang inwaswasan ko. Baili sa mga kasanyahan, tradisyon ginhiwat niya ng insundo sa mga katigulangan. Baili sa mga hakos-hakos, sa sobra kong hakos, ang hakot naging pulos. Sa baili nagpupos,
Mamayong gabi galina sa Sigumpan Family sa Bacolod. Labi na kita sa Masbatin, duwa ko kudak palangga si April kag si Agnes. Kag subong man la sa barangay dam ko ginatamyaw ko man ang mga hagorin family. Kag labi na kita ang pinalangga ko ng bibi nga sa balay nga nagawlat. I love you bibi. Ara si Dadia. Thank you. Okay, salamat gid sa imo. Paring George Misaira. Oy, may gabi lang gali. Greet ko lang si ang Tatay Dolfo, Nanay Jutay, kag sa husband ko diri sa poblasyon, Don Salvador Benedicto, subong man kay Nanay Solficia de la Cruz, ang Purok Kape, no? Madabogid nga salamat. Uy, good evening good evening kay Nanay Imelda de la Cruz, no? Good evening. Pagpanamyaw gikan kay Baby Gregorio Yulo. Okay. Areho, pamatian tanay, si Laida Trencio sa ambahanon, ikaw lamang. Ikaw lamang ang akon palanggaon. Ikaw kag ikaw lang ang akon higugmaon. Gugma kong gintipigan sa sulod sang dugan. Magahulat ako tugtog sa ano pa man. Ikaw kag ikaw lang ang akong palanggaon. Ikaw kag ikaw lang ang akon higugmaon. Gugma kong gintipigan sa sulod sang dughan. Nagaantos ako o palangga ko tugtog sa ano pa man. Ikaw kag ikaw lang ang akong higugmaon. Ikaw kag ikaw lang ang akon palanggaon. Gugma kong gintipigan sa sulod sang dughan. Nagahulat ako o palangga ko tugtog sa ano pa man. Thank you very much. Maraming salamat sa atong gitarista, yung tatamyaw dos balay, nga akong esposo Junior Sisio, my good neighbor Alan Kibral, Mike Alvarado, John yung Kanag,
kag si Toto Orasti, kag Inday Kuni, Rama, kag Bibong, kag sa tantanan nga nagapamati, Espanyola family, kag tantanan nga pamilya ko dira sa lakas sila na natamyaw ta kamo tantanan ang nagapanamyaw Laida Trencio. Sorry gid, asa nagapamati. Mayong gabi. Salamat gid sa imo. Oy, happy birthday ha para boss nga adlaw. Oh, November 1 gali birthday no. Laida Trencio, pagpanamyaw gikan sa mapinalanggaon nga bana. Kag of course mga pahanukoy no nagatamyaw. Oy, may kabilang kay Hailey, Joseph, Harley, Geraldine, RJ, kag of course si Mrs. Heidi Salazar unsay ka pamati gid, enjoy gid kuno si Mrs. ya. Ayos ate, sige. Ayos. Salamat gid. And of course, greet ko lang malipayon nga gabi kay Nanay Gamay Morden. Ang paborito niya nga singer si Noel de la Peña, dugay-dugay. Sige, makanta man siya. But anyway, madamo pa sa magahalad sa ilang mahigugmaon nga mga ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:38. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa Mga kaaksyon sa ikaduha nga hugnat sang inyo programa, aton programa still nagapamati kamuharana sa Diway Easy Action Radio Bacolod. This time, aton pamatian Luis Dorado sa Ambahanon, Kapatagan. Ato nang ligan sa kapatagan, ginahando raw na sa sinigaw. Ang ato nang ligan, puno sa kalipay, walay kamatayon. Ang katulad nato, abang siyang inali na lang paglao. Sino pa manong balik ang kalipan, kayang dugaan at law gabi kabangayan. Anong ipan sing kaloy kasing ko latong sa kalisyo ato nagligan ugma sa kapatagan. Sino pa manong balik ang kalipan, kayang lugan at lang gabi kabangayan. Anong ipan sing kaloy inday, kasing ko latong sa kalisyo. Ato nagligan ugma sa kapatagan. Oh, natamya ko na sa Pariwanan si Pariboy, magira kasi Martangke sa
dahog si pare dito sa pare Tiago sa kan Salcido. Amo lang nga apa namanya ko Luis Dorado. Okay, salamat gid sa imo Luis Dorado. Palihog lang ko tamyaw kay Lilia Lahay-Lahay, Vicky Ramos, Tina Villohan, no? And of course, may gabi man kay Sario Baya. Ay, kay Manang Rosario Baya, kamusta ka? Gamonitor gid sa subong nga gabi, no? Kay Panoy, kay Ronel, and of course, may gabi lang kay Limuel sang Zone 2, Handumanan. Hambal sang Handumanan, pakantahon ang taga Handumanan. Sa ambahanon nga Handumanan. Ruth, gamala sa ambahanon Handumanan. Para ni kay Nandus. Sang kita magkita na'y sabi ko may kalipay inpasaling mo ako nga ako palangga mo wala kong mahibaluan kabutigan galingan ko katapos ang tanan di mo ako ginbayaan sang ikaw ang adulan ikaw ang ginpangita ito ko nahibaluan nagpakasal kaliwat sa iban ginantos ko sa pilit kay badit sa kapalaran kabigon ko na lang ini masakit na hanumanan ang tanan ngalay kay ni tatay kag nanay sinbaliwala ko kay ikaw ginpalangga ko patunuan ko na lang kay ni kapalaran ang tanan handumanan na lang sang ikaw ang madulang ikaw ang ginpangita dito ko nahibaluan nagpakasal kaliwat sa iban ginantos ko sa pilit kay badlit sa kapalaran kabigon ko na lang ini masakit na hanumanan ang tanan ngalay kay ni nanay kag tatay inbaliwala ko kay ikaw ginpalangga ko patunon ko na lang kay ni kapalaran ang tanan handumanan na lang kag ang tanan nangin handumanan na lamang. Main gabi sa tanang labi na gid sa kay Inday Gigi, sa kay Nang Ilsa Bangwangga, kay Bibing Delina, paribin kag Marimel Bayang, subungman kay Parinipik kag Brenda Lumawag, subungman kay Parin Moises Willie.
Kag labi nagit sa kay pari Nurbing kag Marisonia Pinares. Condolence lang sa pamilya Kantor sa luwat may gabi sa inyo tanan. Kag salamat gid sa inyong mapagpamati. Okay, salamat Gizimo. Ruth Gamala, shoutout lang ko dira sa Domangas, sa family Hilado, family Sandoval, especially sa Barutag, Domangas, nga si Mark Anthony Montaño, nga nagapamati sa Action Radio Harana. Ang nagapanamyaw si, salamat Virgie Hilado, salamat Ito'y Virgie Hilado. Aryo, aton pamatian si pareng Jusing, tupas sa ambahanon pag-ugsad sang bulan. Kung halos pa lamang magdomdom na magpahelayo ka na, daw hindi ko naging mabago kag nahimong kalimtan walay liwan nga igabilin kundi magpapagod ka na naman o diwak ko saksi ba ang ugsad nga bulan santong aton ginusumpaan mag-anugid ako palangga kung di mo pagatalikdan bisan bakit pa sa buod ko hindi ko man ikaw mapunggan apang inilang ang tugon ko magpakabut ka na lamang hulaton ko ang pagugsad na lang sang bulan base imo nga mahangpan mabug-at man dala-dalahon ang kalisod ko nga hukom daw hindi ko naging mabato ang magpuyusing isahalo igatugyan ko na lang sa langit kung ano man ang akong madangatan hulaton ko ang pagugsad na lang sang bulan nga nangin saksi sa hangtanan mabuk at mandala-dalahon ang kalisod ko nga hukom daw hindi ko naging mabago ang magpuyusing isahalo igatugyan ko na lang sa langit pakabutan ng
Dira sa barangay Sumaga, ako na sa awa, si Jenny Datopas, ginatamya ko, ang ako nga anak, si Junidel, ang ako nga umagad, si King, kagang iya mga kabataan, subungan si Nining, ang ako nga manghod, kagang tanan nga mga kaupuhan kong ara dira, sa ginatamya ko kamo tanan, si Paride, kag si Marinora. Amo lang ina, abot ko lang sa inyo kay kanamo sa among daan mo dahil nga hindi na matatapan. Ang nakapanamyaw, Diyosing Tupas, madamong salamat. Salamat sige sa imo, Jusing Tupas. May gabi lang kay Manjo Arnejo, kagiratamyaw niya lang, no? Si Item Ibanez Lunglong Pelayo, kat sila sa Hacienda Binitin Banwa sa Murcia. Uy, may gabi lang kay Ana Senyuro, ka pamati gid subong nga gabi. And of course, Maria Fe Lubaton sa City Village sa Barangay Kabug. Of course, Sir Teddy Tuquiere Sr. Sa Sagasa, no? Tamyaw niya lang Noli Inaya, Anayan, sang Ayungon, Pison, kag Danilo Lirasan, sang Talok Bago City. May gabi man kay Zenaida Suspen, request sa kuno handumanan ara nakanta na kagina ni Ruth Gambala. At Leia Kim Iriman, good evening. Salamat sa pag-monitor. This time, pamatian ta Rodela Acosta sa ambahanon ang lakad sang adlaw. Maglakad sa si Roger Silvestre dira sa Manila tangig kay ang hambal niya mamati gid siya sang akon kanta. Salamat kid kang ang nagapanamyaw ang imo mama si Rodelia Acosta. Ay, salamat Rodela Acosta. Uy, may gabi lang kay Meljo Toledo Cruz. Shoutout to lang ko da sa mother ko, Karing Toledo. Karing, gapamati ko no, hindi Karing si Meljo. Kapa-shoutout. Virgil Ulpinda, good evening, aksyon na Alvin, tabiyaw ko lang, Telmay Jico, Lydia Bibing Jennifer. Wala to namon, ang amon paborito, Rosita Villaruel. Oh, dugay-dugay, ari na sila. Oh, aton pamatian Noel de la Peña sa ambahanon
Swerte. Swerte kung nakitbalai ay balik sino akong kapalaran. Ako ngakin bayan sa malapad-inday nga palalauran sa diin kung nalang pangitaon ang matamis ni mo nga pulong mo nagintukan sa akong nakapalipay isang tabi puso kabuhi ko sa karon bisanan mo ang langaton kabubot ng bukid nga pagkabatuton kay ining lawas ko bisan anong gangaton pagkabatason ko sangin kay swerte na ko yari ang sing-sing ko bakuna anduman ingkas buhi kita iluway ka sa imong paglarga kag magmalipayon sa pudir sa iba bilang isang handurawan ang kalipay ang aking saluhan kalipay nga walay katapusan nga nagapabilin isang handumanan yari ang sing-sing ko batunan handumanan ingkas buhi kita iluway ka sa imong paglarga kag malipayon sa pudir sa iba bilang isang handurawan ang kalipay ang aking saluhan kalipay nga walay katapusan nga nagapabili isang handumanan. Kinatamyaw ko lang na kanisa doon sa Salvador, si Migo Cotilo, si Bibing, si Nestor, kag si Dodoy, si Dumi, kag si Mama, yung ilanda. Katanan-tanan sa inyo, mayong gabi na lang. Kaya ginatamyaw ko man tagal sa Libertad, abla sa mga gapangayor, ilo, gambal sa kulong nga matiko, kakaisa sa kulong tirot, pero tuod na sa. Kaya ang nagapangayo, man dabla mga sapatos, kaya nang gabaligya da mga prutas, may gabi sa inyo tanan. Salamat kasi mo, paring Noel. Dila Peña, ginatamayaw kumandara sa Salvador Benedito, si Koy Beligorio Loring, ay Nanay Gamay Morden, Gamay Castro, Jimmy Castro, and of course kay Amik Warlita, mayong gabi. No? Salamat sa inyo pagpamati.
Oh, this time. Aton pamatian, Rosita Villaruel sa Ambahanon, Lagkaw. Dito sa atong Lagkaw, ako mi susi, ako mi duaw. Mapaguyutay nga daw, ikan sa Dubai ng mga adlaw. Abi ko naguba na, yan akong asog na wala na. Nagpabilin sa hapon, nabuhik saksi sa gumata. Dito nga tao, ang atong gugma, nagibaraan atong duha. Ang Lagkaw ay handumana, sa gugmang ipanumpata. Dili na ko higalitan, atong himayang, atong isawaan. Kay dito atong mamugna, unang karibay, tilabihan. Abi ko og nagugana, unya na kun asog na wala na. Nagpabilin sa hapon, nabuhik saksi sa gugmata. Dito nga tao ang atong gugma, nagiparaan atong duha. Ang Lagkaw ay hanumana, sa gugmang ipalumpata. Dili na ko hikalit, atong himayang atong isawaan. Kay dito atong namugna, unang karibay hilalihan. Kay dito atong namugna, unang karibay hilabihan. Agad salamatan ko lang si Virgie Olpindas ang imo pag monitor sa amon sa harana. Kag subong mang inatamyaw ko man ang akong bata si Miro Sandumanan, si Mariti, si Jani, kag si Mayo, kag subong man si Reoplas kag si Nining. Ning gabi pasensya lang ang iban hindi ko matamyaw ha. Okay, salamat good sa imo. Rosita Villaruel, Aileen Rojo, good evening, watching from Agisan, Himamaylan. Tamyawan lang si Badoy Rojo Mike. RB, kag request kami, Kahoy nga Lawaan. Si Jomel Lasar na kuno ang makanta. Ginatamyaw ko man si Tata Librando sa sitio Dakotandako sa syudad sang Silay. Good evening. And of course, Embong Diocampo, good evening Action Alvin. Ka-monitor kami diri sa Maaw. Salamat, Gid. Madamo sa pagkahalad sang ila Ambahanon Action Radio. Philippine Standard Time, alas 8:10. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio.
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balang. Mga ka-aksyon sa ikatatlo ng gahugnat sa inyong programa, aton programa. Still nagapamati kamuharana sa Diway Easy Action Radio Bacolod. This time,
Arena. Jomil Lacerna sa request Kahoy nga Lawaan. Sayalong sang kahoy na lawaan, may kung mga atong ginsuntaan. Sa imo ginatago ang singsinga bulawan, agud magserbi nga dumana. Ay sa ngaliwa, ginukit ko ang matamis nga litrang I love you. Bulag sang kapulang nga ginatag ko sa imo, pangako nga imo gid ako. Lakas ang panahon, wala ko ginhuna-huna, palangga ko magbago ka, nagbago ka. Ang pulos ang kahoy nga mo, ang saksi sa tanan, sa gumanaton karon, langing lulungan. Lantaw ko na lang, mapintas nga bagyo siyang napukan. Sa ngayang nalaya sa giyapo, nabasa ko ang matamis nga litrang I love you. Gintiha ining kasing-kasing nga ginulit mo ang akong sisi. Gugma mo maluig, wala nagtuman sang saa, parehos sang singsing nga nangluba. Lakas ang panahon, wala ko ginuna-huna, palangga ko magbago ka, nagbago ka. Ang pulos ang kahoy nga mo, ang saksi sa tanan, sa gumanaton karon, langing ko na lang, mapintas nga bagyo siyang napukan. Sa nganyang nalaya sa giyapo, nabasa ko ang matamis nga litrang I love you. Ang matamis nga litrang I love you. Ang matamis nga litrang I love you. Ato gawaman ng ginahalat ko kay Neighbor Jayla to. Sa Lacerna pamilya, sa mga provincial chairman Jimmy Tubaga Sr. sa tanang-tanang may gabi, sa tanang SWAT Police, dala sa Purakay may gabi. Salamat gid mo, Bro Jomil Lacerna. Uy, man gabi lang ha, kay Tatay Galo Tuding, and of course,
kay Dading kag kay Luz Villarma. Oy, Sir Rogelio kag Ma'am Procesa Villarma on monitor gid sila, no? Subong nga gabi. Okay. Mayong gabi kag malipayon nga pagpamati kay Sir Ray Beryoga, no? Monitor gid sa subong sa Barangay Pandanon, Banwasang, Salvador Benedicto. Ko RN Elio on monitor man siya, no? Tamiyaw niya lang si Kuya Family sa Barangay Maaw. Oy, ari na, pamatian ta Inday Karing Toledo sa Ambahanon, Ihilak. Sabi si Julio Tolentino kag si Linda. Subong man si Nita Abanid kag si Gio Abanid. Subong man si Tiong kag si Arroyo, si Pili Kursiga kag si Ninpa Puidan sa Kisula, Rebecca Gaetano. Subong man si Carmela Toledo kag si Jojo Cruz. Kinatamyaw ko man si Kagawa Rene Brinques kag si Margarita Brinques. Ang condolence lang gali sa tanan nga pamilya ni Los Cantor kay si Los Cantor nagtaliwa na. Ang nagapanamyaw si Karing Toledo. Salamat gid sa imo Inday Karing Toledo. Oy, sa Bordo NN Imalay. Good evening. Ginatamyaw ko lang dara ang pamilya Imalay dira sa Kawayan. Akon papang Gabino kag mamang Claudia. No, may gabi lang request lang ko. Pwede ka request kanta Dalom sang Kahoy. Ara na nakanta na itong gina ni Jomen. O, sige. Diri kita. Magandang gabi po. Bayan. Winnie Pautan.
Dira sa balay may gabi sa duha ka kapit sa kay Girly kay sa bumas sa kay Jackie Pulgasino kay si kay Gloria. Dagagda magala sa kaduaan sa kay Elsie kag subumas kay Francis manok sa ginda kag kay Noel Pidanya kay Lando Tridan magana kapit po. Ayan. Banwa. Nakalaman siya. Aryo, kasubo, panumdumon, Emma Cabalida. Kasubo nga paranungon, nilatong kagabion. Sa emo pagkahilayo, ambot nga ang gintalikdan, muman ang atong hugman. Sa akon wala kay kayoon, makadumdum halang nagihigog mamon. Apan nga akanano ay pan, ikaw ba mo ang mga damgo sa atong mga saan? Arot lang, magbasog lang ako. Pinapamilya ko na sa kabog ang mga panday, tatlo kabilog, si Jake kag si Alvin. Ang isa nalipat ko kung sinungalan. Ang si Taknoy, si Bambe, amo na si Dab Mansano nga konsilor. Nya salamat kay ginapilitihan ko nimo pirme kag iyang asawa nga nurse gitagaan ko bulong kag diri pagid number 1 ang diway sa itagaan ko vitamin C. Salamat gid. Ayos Ang nagatanyaw Ima Cabalida. Sige, Emma Cabalida. Uy, maayong gabi lang kay Joel Oñate, kay Bulog, Peryong Pahe, Alex Bromio, Lantok, and Pedipia Pahe, no? Sa tanan nga taga Purok Paraiso, Barangay Talok, always gig pamati, gikan kay Rufel. Sa request, usahay, paring Lusing Piscadero. Ngano gitiyaw-tiyawa ang tugma ko kanino na usahay nagadamdam ko kani.
usahay nagamahay ako. Madam Margarita Brinques, subong ba kaya kagawad rin ni Brinques, kay Ma'am Alma, maayong pagpamati, kay subong man gali ang address ba yung katapla ba, si kapari Tony Bernal, kay Marito Marie Flor, kay subong man ang tanan, nila pamati, nila yung katapla, maayong pagpamati sa inyo tanan. Buhay gabi. Salamat kasi mo, paring Lusing Piscadero sa ambahanon ang aton nagligad Violeta Piscadero. Kumiboy kay Gasmin Galagati, kay Parinado Galagati, kay Erin Arabis, kay Chris Aradias, kay Sharon Aradias sa iyong gabi, kay Maria Pigusi na yung gabi sa inyo tabi. Okay, salamat kasi mo, Maribiol Piscadero. Uy, Inday Linda Parcon, good evening. Nanay Rosario Baya, good evening ma. No? Condolence kaliya sa family Cantor. Dugay-dugay ang ambahano no, ni Luz Cantor. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:40. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
na ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon sa katapusan kahugnat sang inyo programa, aton programa. Still nagapamati kamo harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Good evening nga sa pamilya Kantor ga isa sila subong nga gabi dara sa ila puluyan sa barangay sa Bongyod, no? Bongyod barangay Concepcion, no? Sa Hacienda Bongyod, no? Ti ara dara si Gilbert sa pamilya Kantor nagapakigbuylog gid kami, no? Sa kasubo sa pagtaliwan ni Manang Luz Kantor ang aton haranista, patay siya kagina. Condolences, no?
sa pamilya. Ari ang paborito nga kanta ni Luz Cantor o Kalipay. No? Okay, amo na ang katapusan man nga kanta ni Manang Luz Cantor nga O Kalipay. Din ka man karon, iampo mo na lamang kami, no? At alright, ari na, damo sa mga request, mga instrumental, request ni Maria P. Gose. Oo, kaya ni, alaalang nagbabalik. Oo, alaalang nagbabalik. Pero may request si Kapitan Marlo Rustica. Oy, kanamit sini ang paborito, Faithful Love.
Salamat on the lead, si paring Winnie. And of course, losing Piscadero sa rhythm. No? Good evening, tamyaw ko lang. Ako na amiga, Freda Abad sa Barangay 39. Kapanamyaw, Sonia Bayra Santa Kuling. And of course, salamat gida for 407-3005. Action Alvin, kamonitor na kami 3 sa Purok 1, Barangay Nagazi, La Carlota City. Mercy and Boy Salmorin, Dolor Catinoy, kag Esther, and of course, Carlos de los Santos. Salamat, Gid, sa request ni Ihado ko, Alex Mongkada, dara sa Banwasang Ilog. And of course, si Inong Banjo kag si Telma Villar Mao, pareho gid sila request. Gusto nila kuratsa, chacha kuratsa guru ni ay. Di sige. Kuratsa rata. Hay, bau kan namit, pamatian daw galagsanay lang. Anyway, ay abaw gusto ko pagido galing kiti way nakikita sang niya tiyempo, no? Sa pangalan ni Station Manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa upod sa aton News Director and at the same time Production Chief Action Rex Cantong. Of course, salamat sa aton mga haranista nga nagpartisipar sini nga gabi. Maghibati ay naman kita sa Madason nga Domingo. Ini ang inyong aksyon, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Diyos kabulakan, kabulakan, sining hardin. Kami ang malakas, aksyon radyo ang mapabili. Walay ni bakalay, walay, huli-huli sa dulo. Diyos ang dating maging isang siling batak na aranggan. Lubiso ang patron, kayo na
sa sityo